May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong batayan mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga babus sila City nagpositibo sa ASF. Anom ka mga idik ginpilak sa sapa sa May Vista Alegre sa Bacolod City. Lalaki missing matapos magboting kag maglangoy sa baybayon sang barangay Banago. Stenta ka mga job applicants hide on the spot sa Kalayan Job Fair sa Dole. Ag sa Good Vibes 125th Philippine Independence Day gindumdum sa Negros Occidental. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Chedeng nakagwa na sa PAR pero padayon ni magadalas ang pag-ulan. Nakagwa na si Bagyo Chedeng sa Philippine Area of Responsibility apang padayon ini nga magadalas ang pag-ulan sa Western Luzon sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa forecast sang Weather Bureau nga pag-asa, las 3 sang kaagahon si Chedeng ang yara na sa 1,550 kilometers sa northeast sang extreme northern Luzon nga may kabaskugon nga hangin sa 110 kilometers per hour kag pagmadlos nga 135 kilometro por ora. Posible man nga magapadayon nga iga-enhance ni Chedeng ang southwest monsoon o kun habagat. Ang Western Visayas nga nagalakip sang Negros Occidental kag Bacolod City ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan o kun pagpanaguob dala sang habagat kag localized thunderstorm. Sa number 9, kapin stenta mga job applicants ginapaabot ng mangin hide on the spot subong adlaw sa job fairs ang Dole. May kapin sa 9,000 ang job vacancies kagintanyag sa 53 ka mga companies sa apat diri overseas companies sa Kalayaan Job Fair nga ginbuksan sa Department of Labor and Employment 6 upod sa Bacolod City Public Employment Services Office sa SMCT Bacolod kainasang aga. Magluwas sa pribado nga mga kumbuyahan man ang Dole para sa mga aplikante sa ginlunsar nga internship program. Sunod sa Dole Regional Director Sixto Rodriguez, kapin sa 10 ka mga aplikante nga hide on the spot o kun hunts ang ginapaabot nila nga mabaton sa job fair. Sa records ng Dole, magapabilin nga in demand sa karon ang trabaho sa mga business process outsourcing companies kag construction sites sa rehiyon. Contractual employees but internship kasi yan. For how long yan, RD? 3 months to 6 months po. But in case na magaling Pagka performance, qualified sila at makita namin at maganda na may trabaho at meron silang potentials to join the government, we can refer them in other departments and in fact, at marami tayong dineploy sa different participating government agencies na nag-request ng mga GIPs. Nandun na rin po sila naka-deploy but should they wish to enter, they should be qualified and they should have a civil service eligibility to join the government. Sa number 8, masobra sa 62,000 ang tigayo nagpa-early register sa idalom sang Negros Occidental DepEd Division. Sino kay Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental Division, 98% ini kuni paanggid sa nagpa-early register sa nagligid nga tuig. Pero sa bilog ng Western Visayas, ang Negros Occidental ang may pinakamataas nga nagpa-early register sunod sa iya. Sa datos nga ginpadala sang DepEd Region 6, 8 a.m. sang June 9, 312,103 ang mga nagpa-early register sa rehiyon para sa grade 1, grade 7 kag 11. Tinutuyo sang early registration ang mga ma-estimate sang DepEd ang ginapaabot ng mga estudyante. Ang ato na figure subong is the highest in the whole of Region 6. Nga nagnubo ta sir compared to last year? Well, depende ba damo factors may mga naga-transfer man nga pagwasan ng province, may ara siguro nga nagjutay na population, posible mga factors. Sir, what's going to happen for those now who weren't able to make it to the early
registration? Well, they will still be accepted during the enrollment period. Ang early registration is being done naman lang yan to get an estimate of the number of students expected na masunod sa eskwela. Sa number 7, pito ka mga persona ang ginpagdakop matapos maaktuhan nga nagapatigayon sa iligal nga bulang kag tumbo sa Kabangkalan City. Arestado ang pitutanan ka mga persona sa ginpatigayon yung kampanya kontra iligal nga panahor sa Kabangkalan Police Station sang Sabado sa sitio Kamandag, Barangay Biniquil, Kabangkalan City. Nadakpan sa akto nga nagpatigayon sang iligal nga bulang sa Ray Ignacio, Antonio Celis kag Anthony Vasquez. Arestado naman nga nagapakigbahin sa tumbo sanday Rami Ingamin, Reynante Nombre, Ben Marni Fras kag Reynante Figueroa. Nakuha sa ginpatigayon nga operasyon ang 5 ka buhi kag 1 ka patay nga inugbulang nga manok kag pila ka mga gamit sa bulang kag 520 pesos nga cash. Nakuha naman sa mga nagatumbo ang 3 ka toss coins, 1,325 pesos nga cash kag 1 ka square concrete platform. Ang mga nagradakpan ang yara sa kustodiya sa karon sang kapulisan sa Kabangkalan City. Sa number 6, lalaki missing matapos mag-boating kag maglangoy sa baybayon sakop sang Barangay Banago sa Bacolod City. Padayon pa sa karon nga ginapangita ang isa ka lalaki nga ginkilala sa kay Glenn Kahaponon, 36 anyos, residente sang Barangay 1, siyudad sang Bacolod matapos ini ang malumos sa baybayon nga sakop sang sitio Sibukaw sa Barangay Banago. Base sa panaysayon sa kaupdanan sini nga Sunday Ernesto Roque kag Brian Jason Sabio, kaupo nila si Kahaponon nga nagboating pasado las 11 sang aga kahapon. Bangod nga si Kahaponon ang nakabalo magdala sang bangka, ginpatay sini ang makina kag nagsalom sa tubig. Apang bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig, gindala si Kahaponon palayo sa ila sini nga bangka. Gintinghuaan pa nga buligan ni Roque si Kahaponon apang napaslawan ini kag nagbalik na lang sa bangka. Bangod wala na nila makita si Kahaponon, nagdesisyon ang mga ini nga magpangayo sang tabang. Sa impormasyon nga nagsulod sini nga hapon, tigayo na nga nakita ang bangkay ni Kahaponon sa baybayon sang Sibukaw sa Barangay Banago. Positibo ini nga ginkilala sang iya nga pamilya suno sa Coast Guard. Sa number 5, access road nga mag-aangot sa Barangay Sikang Airport sa highway sang Araneta Street. Ang ganinspeksyon ni Mayor Aldi Benitez ang kahapon nga adlaw. Yung village nga housing project ang ginapaabot kami mahuman na nga mga units sa marason nga bulan. Yaring report. Ini ang sitwasyon sa daan nga airport sa Bacolod, nangin bakahan. Bulutangan sang inugbulang nga manok. May mga baligyaan kag kalan-an nga nagtuhaw kag nangin shortcutan sa mga pumuluyo sa Barangay Sikang Airport pagwa sa Dalan Araneta. Sa hindi madugay, hindi na kinahanglan sa mga motorista nga mga lihid diri kag maglibot pa kay may ginaamat-amata na nga diversion road nga magatabok sa runway sa daan nga airport. Kahapon, ginkantuan ini ni Mayor Aldi Benitez ang site para lantawon ng development. May portion abis ang old airport nga ginapanag-iyahan sa syudad. Ginaamat-amata na ang magaserbi nga alagyan kaguluhaan sa taga-Sikang Airport nga hindi na kinahanglan maglabay sa Henrietta Village. Ano naton nga makabutang sa access road, no? So ginbisita ko to kundi na maagi kay natapos na to ang mga barriers ta kundi na i-plastar naton to para makaagi ng mga salakyan tabok sa old airport pakat to sa national ang dalan na to sa national road ta sa. May mga nagtuluhaw na gani nga mga structure sa sulod sang old airport, gani plano man sa syudad nga pabutangan ini sang gwardya para mabantayan. Isa pagid sa bisita sang alkalde amo ang site sa Araw Property kung saan magatindog ang Yuhum Village nga housing site. May pundasyon na para sa 4 ka floors nga housing project. Sulod sa kay Benitez, ginapaabot niya nga sa bulan sang Hulyo may mahumana nga mga units. My understanding is by July, no, deliver na sila mga 2 buildings of about hundreds of units man ang ilang ma-deliver by July. But ang plano da is I think 2,000 housing units for Yuhum Village. Sa July 1, natalana nga maghatag sang iya nahauna nga State of the City address ang alkalde.
Iya igapatpat sa publiko ang iya nga mga nahimuan kag ang direksyon sang iya nga administrasyon. Sa number 4, Negros Occidental, lakip na Bacolod City, may masobra sa 3,000 ka child laborers nga ginhatagan sang atensyon sang isa ka NGO upod ang dole. Humalin sang 2017 tubtub 2020, naglabot na sa masobra 3,000 ang child laborers o kung mga trabahador nga nagaedad 17 anyos panubo sa Negros Occidental, lakip na sa Bacolod City, nga may 1,150 ka mga kabataan nga trabahador. Inibase sa profiling ng Christian Advocates for Justice and Development in Negros Incorporated o KUNCADEN upod sa Department of Labor and Employment. Suno kay Lina Ganaba, Executive Director sang KADEN, kaangot lang sang child labor ang kaso sang child trafficking nga padayon nga nagaapekto sa komunidad tugaman sang kapigaduhon. Gani upod man sa partner organizations na lakip diri ang simbahan kag iban pa nga non-government organizations, ginapatuman nila ang livelihood kag educational assistance sa mga child laborers. Agud mapanubo pa ang kaso sang child labor, ilabi na sa mga kaumhan kag coastal areas nga ginaistaran sang katapos ang marginalized sector. Kadungan sang pagdumdum sang Independence Day, luyagman pabaskugon sang non-government organization upod sa dole ang Kigali Declaration, isa ka global movement nga tuyo mapaiway ang kaso sang child labor exploitation kag ang mapabaskog sang ihibalo angot sa children's protection rights sa pungsod. Yung mga bata, bilang na bayad man sa utang sa ginikanan. Kung sige, dito na lang to dahil, pobrahan na lang to sa balay, to sa kung sino din nila utangan. Kung mo na ganun, the modern slavery, giniya, ang child labor. May trafficking, ma'am. Ang trafficking, yes. Kag amo na isa ng program nga ma-stop ang child trafficking. Kay ang child labor, kag ang child trafficking, isa lang na sa gopon na sila. May tendency nga ang mga bata naton idalon na to sa ibang nga lugar, pobron, sa kasambahay. Dayon sa construction. Sa number 3, gobernador nagahaylo sa mga hagresyos nga kung mahimo i-dispose o kung ibaliga sa temprano ang mga baboy nga ginasagod kang likawan anay magpadamo sini. Ang report nga kaso sa African swine fever ay nakaapekto sa presyo sa baboy bisan pa sa baligyaanay sini sa gwa sang probinsya. Damlag pa. Report nga may positive ASF case sa Victoria City kag Bulupandan. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang presyo sang live weight apektado kag nagdubo inisang 30 pesos ang kilo. Sa 31 ka mga banwa ang syudad sa Negros Occidental, 16 ka mga LGU sa probinsya ang may report nga pig deaths base sa records ng Provincial Veterinary Office kung sa diin ang kalabanan gintugas ang hog cholera. Ang mga pagsulundan sa Bureau of Animal Industry amo na ang ginapatuman man sa probinsya. Parayon pa ang paghikot kasubong man ang pagpatod kung sino ang sarang makahatagan sang assistance sa mga apektado. Nagapati naman si Lacson nga sa sitwasyon sa karon, labi na nga sa tunga-tunga pa lang sang tuig, hindi nagakaigo nga gamito ng Calamity Fund. 136.3 million pesos ang balor sang kahalitan tugas ang pig deaths karon. Ang banwa sang San Enrique ang may pinakamadabong ang report na patay nga baboy kung sa diin 99.22% sang ilang hog population ang nagkalamatay. It has really affected the price. I understand the last was 30 pesos per live weight decrease. No? In the meantime, we continue to encourage hog raisers, no, to sell early na lang, no, and not wait na lang for the desired weight, no. So to sell early and not to increase population, because we would like to really put it under control, but that's a very difficult task. Sa number 2, anom ka mga patay nga idik ang ginhaboy sa suba sang Vista Alegre sa Bacolod City. Nagligad lang ang weekend sang napangitaan paagi sang barangay nga makuha kag malubong ang patay nga baboy nga ginhaboy sa manhole sa barangay Vista Alegre. Pero nagapabilin gihapon
Ginapaligban ni punong barangay Leandro de Leon ang pagpilak sang patay nga sapat sa barangay karon nga may kahangawa nga dala sang African swine fever sa Bacolod. Ginsiling ni de Leon nga kahapon lang may 6 ka mga idik ang nasapwan ginpaad sa Lupit River nga nasakpan sang barangay. Ini karon ang ilan na ginausisa upod sa katapos ang ASF Task Force agud mapatod kung sino ang responsable sa pagpanghaboy sang patay nga baboy. Nagalaom man sila nga maduso ang isa ka ordinansa nga magapatuman sang mas mabugat nga penalidad batok sa nagahimo sini nga sarang makahalit pa sa hog industry. Nag-inspection kami sa mga babuyan. Andun na area na sa listahan, ginakat na mga pasata ko, kompleto na baboy. So we are estimating na base hinaboy sa suba. Kaya ang feeling namon ganito, ang iyan na yun, ginihaw yan, guro kay Laitsa, whatever, ginihaw yan sa patay, kay busong, ginaboy na lang. Kaya nakapotos pa sa plastic ang iban. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka barangay sa Silay City ay report nga positive cases ng African swine fever. Ang barangay ginhalaran kag patag ang may ASF positive cases. Sunod sa kay Mayor Judith Gallego, ila na nga nabaton ang laboratory report gikan sa Bureau of Animal Industry. Iyan nga ginmando ang pagpahamtang sa mga ASF checkpoints sa natungdan nga mga barangay sa pagpasiguro nga wala sang may makagwa nga baboy o kung makasunod man sa abo nga mga barangay. Sunod sa kay Gallego, maid-id nga monitor ang ilang nga ginapatuman. Wala pa man sang kaling nga ginpatuman sunod sa iya sa sulod sang 500-meter radius kung saan mayara sang ASF positive case. Damlag pa, ang Pulupandan kag Victoria City amo ang nag-report man sang ASF positive cases sa ilang nga mga lugar. Kami sa checkpoint sa area, tapos may advice na bilangan din na kuwan bilang mga nagsasalabit sa baboy, hindi na makapagwa kung hindi na mapapasunod sa mga nakita. Wala pa subong kung bigyan ko ng anay namin subong dahil sila lang namin lang ang duwa ka barangay. Sa Good Vibes, subong nga adlaw ginadumdum ang ika-125 nga Independence Day. Tagsa kay LGU ang mayara sang mga selebrasyon. May report si Romeo Subaldo. Sa Bacolod City, nagupod sa parada nagkalinain nga mga sektor, halin sa mga estudyante, mga manudlo, pulis, bumbero, reserve forces, Army kag Force Multipliers ang nagmarcha halin sa Lizares Street pakadto sa may SM City sa Bacolod. Antes ang parada, may programa sa Bacolod City Public Plaza kag may wreath laying sa Statue of the Unknown Soldier kag itupdan sa mga opisyal sa syudad kag iban nga mga ahensya. Si Long District of Bacolod Congressman Greg Casataya ang guest of honor kag iyagin pahanumdum sa tanan nga hindi dapat magkalipatan ang ginpangabudlayan sa mga baganihan para maangkon naton ang independence ug ang pagkahilway sa kamot sa mga nagsakop sa Pilipinas. Nga nagtaya sila si Dikabuhi for us to achieve our freedom and kabay pangati ang ining sakripisyo nila will not be put to waste, no? Especially at the present times, no? Para naman si kay Mayor Aldi Benitez, kadamo pagid sang dapat kahimuon kag dapat malabot sa syudad sa Bacolod. Isa sa aton nga kagang akon gidya nga gusto himuon nga ang syudad sa Bacolod may ara nga matahom nga buwas damlag. Isa ka vision, isa nga kadtuan, isa ka destinasyon nga mabatsyagan kag makita sa tanan kung diin kita gapakadtong. May pa-confetti sa plaza. Amo man sa Capitol Lagun kung saan isa man ka programa ang ginpatigayon. Kung saan ginpasalamatan ni Governor Eugenio C. Lacson ang mga men in uniform, teachers kag healthcare workers kag iban pa nga mga sektor nga naghatag sa ilang serbisyo sa komunidad. Sa Bago City, ginpangunahan naman ni Mayor Nicolas Yulo ang flag raising ceremony. Sa Silay City naman, fiesta kang Independence Day ang ginasaulog kung saan may parada man nga ginsakdag sa nagkalinlain nga mga sektor. Subong adlaw ang ika-125 nga anibersaryo sa Philippine Independence.
Barb, happy Independence Day sa aton nga tanan. Correct, Gidling. Kag of course, padayon kita nga naglaom sang complete pagidya nga independence sa kung ano man ang mga Sa challenges tanang nga mensahe, tumangat. isang problema. Kaaga may itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.